komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:17. This time check is brought to you by Carbocysteine Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Ikatapusan nga adlaw sa bulan sang Hulyo, July 31 karon mga kaaksyon tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayontang nga oks lang ang halos kalabanan? Ilabi na sa mga kaaksyon tadira, parte manino, ang COVID-19 galambada kagaratsada pa. Way gid ga nubo Pero sa record sa Department of Health National Office nga tuman kadako ang ginubo sini kagabi. Pero te karon nga adlaw balantaya naman mga kaaksyon kung ano ang masunod nga report. May ginpagwang report ng DOH Regional Office 6 sining adlaw July 31. Ibaloon tayo na dugay-dugay mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga barangays kag puroks nga
palibot diri sa syudad sa Bacolod, kabayontang oks lang ang aton sining pag-sinalayo. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Sa bugos nga Oriental side man, kamusta kamo dra mga kaaksyon namon sa kanginan kag bugos nga Region 6. Magainop na kita mga kaaksyon, tubtob kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal mangingkopod ta si Aksyon Eden Aboso. Ini may kang tanan sa gintukod nga temporaryo nga COVID-19 facility sa syudad sa San Carlos, target nga mangin operasyonal sa ikaduhang nga semana sang bulan sang Agosto. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon, Task Force Disiplina sang Bacolod preparado na sa pagpatuman sang istriktong health protocol sa umpisa buwas nga adlaw Agosto 1. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa Bacolod City Police Office, magapatuman sa mas istriktong social distancing kag pagsuksok sang face mask sa bulig sang Task Force Disiplina sugod buwas nga adlaw Agosto 1. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden, mga babayi ho, tatlo gid ka mga babayi ni nga ginaligar mga miyembro sang NPA nagkaladakpan sa banwa sang Calatrava, mga armas kagiban pa nga mga yara sa ila posisyon na recover sang mga otoridad. Kag balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, Barangay Tangob, Kapitan Noli Villarosa, ginpasakaan sang reklamo sang Criminal Investigation and Detection Group. Samtang sa mga out-of-town reports naman mga kaaksyon, sa syudad sang San Carlos, karon dugay-dugay igabalita ni Aksyon Stephen Presquito, kag sa dakbanwa sang Sagay bagong senior high building pagaymoon nga quarantine facility nga makalabot sa 70 ka hulot sa Sagay City. Samtang sa Cadiz City naman nga balita, maki-update kita kay Aksyon Roger Gotib. Ini may kangtaran sa COVID-19 sa among syudad. Samtang sa balita naman sa La Carlota, kag iban nga bahin sang Central Negros, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, gininquest na ang 4 ka mga persona nga nadakpan sang kapulisan sang syudad sang Bago kag sang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, bakuna kontra COVID-19 libre para sa mga pigado kag middle income. Kag gobyerno pagabaguhon ang approach sa mga lugar nga ginpaidalom sa GCQ. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay.
Mahina ang kalaban sa mga kaaksyon tadirang ragatutok na via Facebook Live. Ipadala lang ang inyo sa mga mensahe kaya tagan tanay talupangod sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sa aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga website na tundrang nagalantaw man kag nagabasa pagi sa www.aksyoradiobacolod.com.ph. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan Plus ang aton sining nga mga YouTubers. I-type lang ang Aksyon Radio Bacolod sa aton sining nga mga YouTubers para nga bisan paano makalantaw kag makabasa sa mga balita nga ginapang post sa aton sining nga Facebook Live kag sa aton sining nga website. Sige, daligid lang mga kaaksyon na, standby yan ay matagtapilang ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay sa aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos sa mga kaaksyon tadirang nga nag-monitor, daligid lang kay matagta mga pila ka mga greetings kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. May lang nga pag-monitor kay Rinaldo Poderoso, good PM lang, no? Kay John Medel, boss morning, watching from Sumag, ano latest about ECQ kuno, mangkot lang, salamat. Why gida? Why pa tsansa ti MGCQ ang probinsya, meaning ang syudad masunod man ini, no? Hasta August 15, naka-MGCQ kita. Maria Mahilom Tihok, may lang pag-monitor kay Rosano Lunggakit, watching FB Live. Thank you so much, Gid. Rosano Lunggakit. Kagay Bia Jonathan, may lang pag-monitor, no? Martin Aliling, may lang pamati man kay Archcivilis Albis Buat, may lang pag-monitor from Cebu. Kay Ming Gallego Gapis, Busing Action Rex, Cantong live from Santa Rosa, Murcia. Wala kita da, ara Ming. Joel Aligato Himini Yadra sa Cityville, Barangay Estefania, may lang pamati man kay Donald Dinapo. Good PM lang, Donald Dinapo. Apong Alagos, may lang pag-monitor. And likewise kay Valencia Kinet, no? May lang pag-monitor. Thank you so much, Gid Valencia Kinet. Kay Heaven, may lang pag-monitor, no? Kay Heaven dara sa area sang Barangay Tangob. Kay LM Muhar, may lang pamati LM Muhar, no? Kay Jocelyn Acivita Olak, good PM lang. Kag Jamie Solgon, may lang pamati dira, no? Kag iban pa naton nga mga talamyawon sa kay Ana Hubahibaga, may lang pag-monitor kay Edith Yanson Binuman, good PM lang. Thank you, Gid. Okay, sige. Thank you, Gid. Salamat, Gid John Medel, no? And Rosano Lunggakit, Aksyon Radio, pabulig sa mga OFWs ng 11 days na sa GT Hotel, Bacolod, wala pa result sang swab test. Pwede mangkot provincial, anong nangyari? 11 days, 14 days pa man lang 14 days man na ang quarantine sa mga OFWs kung 11 days. Base pa man lang before sina. Hulat-hulat lang gamay, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon na, standby yan ay matagtapila ka mga commercials, balik lang ta, dugay-dugay. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 11:34 ng atong oras, 11:34 na mga kaaksyon. Sa way pa makachibog paggamatamat na. Kay parang siguradong sigurado solve ang aton sining problema, no? Pag timo-timo na sa way pa planyagahon karon dugay-dugay, no? Para siguradong sigurado makadaginot na kita. Ay puwerte. Para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag DTX 500 capsule kita kada adlaw. Kayang DTX 500 capsule amo kadtuan tanang mga balita gikan sa News Center. Upod kay Aksyon na Dorel Cabato, bakuna kontra COVID-19 libre para sa mga pigado kag middle income. Kag gobyerno pagabaguhon ang approach sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayungod to. Yes, Aksyon Rex, mayungod to kag sa ato naman nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Magluwas sa unang kapahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-prioritize sang China ang Pilipinas in kaso mangin available na ang COVID-19 vaccine. Ginpahayag pagid sa nga presidente sa iya kaina nga virtual meeting. Sa iya nga meeting upod ang mga official man sang Pilipinas, Aksyon Rex. Ginpahayag niya nga igahatag nga libre sa mga pinakapigado nga Pilipino o kon Pinoy ang bakuna batok sa COVID-19. Ini sa tion nga mangin available na ang bakuna sa batok sa nasambit nga virus. Suro kay Presidente Duterte nga pagapunduhan sang gobyerno ang pagbakal sang bakuna kag una paghatagan sang libre ang mga nagbaton sa assistance gikan sa gobyerno bangod mayara na sang listahan sini ang gobyerno. Himuon man o kung nasunod nga prioridad sa nga bakuna ang yara sa middle income. Kag pagahimuon man gilayon nga available ini sa mga hospital. Kag ginpahayag sang presidente nga ang mga pumuluyo ang hindi dapat magsalig sa libre nga bakuna sang gobyerno. Bangod pagaunahon sa gihapon ang mga pigado. Kagdugang pa sang presidente, hindi man paghatagan sang bakuna ang mga adik sa droga bangod sunod sa iya, wala siya sang labot sa mga ini. Kag sa iban pagid nga balita national, magapatuman ang gobyerno sang Pilipinas sang approach sa ilang pagsabat o kung bag-o nga approach sa ilang pagsabat sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Kay nasa nga ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapabilin sa GCQ o kung General Community Quarantine ang Metro Manila, mga probinsya sang Bulacan, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue City, kag Zamboanga City. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque sa GCQ areas, hugot nga ipatuman sa gihapon ang minimum health standards. Magapatigayon man sang massive targeted testing, kag pabaskugon ang contact tracing, kag ipaidalom sa quarantine ang mga close contact. Sunod pa kay Roque, ang tanan nga positive cases ang ipaidaloman sa isolation, kag ipatuman sang hugot ang uplan kalinga sang gobyerno sa diin ang mga pasyente sang COVID-19 nga wala sang kaugalingon nga kwarto kag banyo ang pagadalhon sa isolation centers sang national o kon sang local government. Pagpataasan man ang bed capacity sa COVID-19 sa mga hospital para hindi maliwat nga nagakapuno sa nga COVID-19 patients ang mga bululngan. Sunod kay Roque nga sa mga government hospital gikan sa 30% nga bed capacity, pasakaan na ini sa 50%. Kag sa pribado naman nga hospital gikan naman sa 20% nga bed capacity allocation, pasakaan naman sa 30% nga bed capacity. Samtang update sa bugos nga records ning COVID-19 sa karon, naglambot na sa 17,474,691 ang cases sa bugos nga kalibutan. Ang nagkalamatay dire 676,759 kag ang naka-recover 10,937,771. Again, ang naka-recover 10,937,771. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest, malapit na sa 90,000 kita matapos sa karon ang record sang Pilipinas sa infected sining virus. Naglambot na sa 89,374. Ang nagkalamatay diri 1,983 kag ang naka-recover 65,064. Aksyon Rex base sa pinaka-latest mga kagapon record high ini nga recovery sang COVID-19 kahapon. Kag sa probinsya naman sa Negros Occidental, 442 ang latest pero may ginpagwa nga bag-o nga datos ang Western Visayas. Ang subong na? July 31? Yes, pero plus 13. Pa niya? Kay kagapon wala sila, ha? Na temprano paning July 31 man subong di bla? Oh. Di dapat
Hapon Karon sila. Sa hapon? Or pero sa gabi? Pero nga daw, early ni sila nagpagwaaw. Kaya kagapon, I think do wala sila nakapagwa, Action Rex. Okay. Pila ning probinsya today as of July 31? 14? 440 plus 13. Subong nga adlaw, Action Rex. So, ang cases naglambot na sa 453 ang cases diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa Bacolod, may duha nga na-record nga bag-o. 14 guro action doors. 14. Silay, Mamaylan, Ibi Magalona, 3 ka Bago, 2 ka Moises Padilla, isa ka Cantong, isa sa Isabela, 14 man eh. 14. May na-mislook lang ko action may Rex isa pa ding dinto nga kwanto. Moises Padilla, ari sa group sang mga taga Iloilo man no? Okay. So 14 action Rex ang duga nga cases sa Negros Occidental. Anyway, plus duha sa Bacolod. Duha sa Bacolod. Yes, correct. Yes, correct action Rex 14 gali. Kay isa ang nag-positive. Isa ang nag-positive gikan sa Corazon, Loxinga, Bayolab, Action Rex, kag 13 ang sa Teresita. So, 14. So, ang bugos sa bunga record Action Rex, 454 cases ang Negros Occidental. Sa ang Bacolod ya? 454 cases ang Negros Occidental. Ang Bacolod, may duha nga bago Action Rex from 194 plus to 196 na ang Bacolod City. Grabe, no? Yes. Kag sa Western Visayas, ang pinaka-latest sa sinilang nga agagin pagwa, naglambot na sa 1,224 matapos may 36 ka mga bag-o nga na-record nga positibo. 563 ang aktibo nga kaso o kon active cases, kag 666 naman o kon 666 ang mga naka-recover matapos may 15 ka mga bag-o. Kag may isa man nga bag-o nga napatay nga sa karon, 18 na o kon 18 na ang total deaths sa Western Visayas. Balita, nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato, una sa balita ng sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Amakin mo na, no? Subong adlaw, July 31, ang may mga new confirmed COVID-19 cases sa Negros Occidental. Duha ka Bacolod, duha sa Bacolod today. Isa admitted, kagang isa ara sa facility quarantine. Bali, duha ang Bacolod, 51 years old, kag babae ning 51 years old. 47 years old naman ang lalaki ara sa facility quarantine mga kaaksyon. No? Ang Negros Occidental, isa sila'y admitted mga kaaksyon, babae, 29 anyos, no? Sa sila'y Himamaylan, lalaki, yara man sa facility quarantine mga kaaksyon. And Ibi Magalona, lalaki man, 22 anyos. Grabe, no? Mga nugbo sang edad nila. Bago City, bago, tatlo gid. 54, 27, and 12 years old. Bago, tatlo. Moises Padilla, duha. 47 kag 28 anyos. Lunsay mga babae ni. Kag Cantong, babae man gyapon, 20 anyos ini siya mga kaaksyon from Cantong. Kag next is Isabela. Isabela is 26 years old, isa man ka babae. Damo babae subong, no? Ang na-record kagin pagwas ang DOH nga datos, no? Sa Pulupandan, 24 anyos nga lalaki, kag 19 anyos nga babae. Duha man sa Pulupandan. Kag San Carlos, isa ka 39 anyos nga lalaki man. Kag sa Moises Padilla, isa ka lalaki, 22 anyos mga kaaksyon. Ina sila tanan yara sa facility quarantine, magluwas lamang sa silay
City kag sa isa man sa syudad sa Bacolod nga admitted sa ospital mga kaaksyon. Amo nang latest sa July 31 nga ginpagwa nga datos sang Department of Health Regional Office 6 mga kaaksyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:46 ang aton oras kadtuan tanay si Aksyon Eden Abuso sa patrol. Ini may kang tanan sa si Kapitan Noli Villarosa sang barangay Tangub Kunogin pasakaan sang reklamo ho sang Criminal Investigation and Detection Group o kun si IDG Bacolod mga kaaksyon. Luwas to kaina sang barangay 22 nga kung sa din daw ginfailan man to kalakip man ang aton sining DSSD head nga si Ma'am Pasitero na failan man to, no? Pero hibaloon taw Aksyon Eden Abuso sa patrol ini may kang tanan sa report gikan sa Criminal Investigation and Detection Group. Sa detalye Aksyon Eden Abuso, Aksyon Eden. Action Rex ginpasakaan sang reklamo nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag paglapas man sa Bayanihan to Heal as One Act sang CIDG Bacolod mismo. Si Barangay Tangub Kapitan Noli Villarosa kag duha sini ka barangay paid worker nga sanday Alfredo Liames kag Nino Mateo matapos nag-viral ang mga litrato Action Rex sa social media sang pagbutang tubala sang donation box sa gwa sang releasing area. Patigayon ang pagpanagtaganay sang ayuda sa idalom sang SAP. Suno kay Chief Sergeant Ramiro Gocotano, investigator on case, nakabaton sila Action Rex ang direktiba mismo kay PRO 6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan nga imbestigahan ang nasambit man nga issue. Tidugang pa ni Gocotano sa koordinasyon man sang Bacolod City Police Office, nagpatigayon sila sang case build-up kag investigasyon, rason nga nakatipon sila sang ebidensya kag napasaka ang complaint sa tong Hulyo 29. Suno kay Gocotano, isay ni kasahi sang korupsyon kag ginaligar gingamit ang iya poder bilang kapitan sa pagpangayo sang donasyon. Dugang pa, isa sa witness Action Rex among pulis nga ginkilala kay Staff Sergeant Mark Anthony Pedrina nga gin-deploy sa lugar sang tion nga nagpanagtaganay sang ayuda. Tinahibaloan, nagpatigayon man sang investigasyon si Staff Sergeant JP Boy Evangelio sang Police Station 8 kag Staff Sergeant Roy Jimenez Pastro nga amo naman ang investigador sang Investigation and Detective Management Unit sang BCPO base naman sa mando ni BCPO Director Colonel Henry Binyas. Pamatinato na Kasa no ni Action Eden gin-file ang kaso ni? July 29 Action Rex. July 29, bali nagligad panigaling adlaw na file ang kaso against kay Villarosa. Amo ning ang Balton Villarosa hindi man to sa iya to kag I don't know galing kay Yara sa Ridorya mo. Ang correct Action Rex yung hambal niya to ya sa tawag pa lang balang donation, wala man kuno sang wala ginapilit or persahanay. Galing kay ti ang nakita naman Action Rex nga rason kun nga ang ti nag-viral sa social media kay ti gin timing gid kuno sa adlaw sa releasing. Ti halin to kuno Action Rex allegedly mismo man ni sa base man sa for delikadesa dapat gin kakasto ni Kapitan Villarosa mo. Amo nang points ng iba Action Rex kay ti nagambal pa gani sa affidavit man ni sang iban nga mga witness kag sa ginpatingan nga investigasyon tapos kuno pagwaara gidan sa guwa sang releasing. Patamwa ko pa lang da may mga nagahambal na ning upod yan ni bala ang mga barangay paid workers niya nga nadalaman sa reklamo. Kasi tibutang kamude sang inyong donasyon. Kay para kuno Action Rex sa konstituento sa taga Barangay Tangog nga namatyan. Pero ti amo ang punto sang iban kag nakakot man attention sang otoridad kay ti na timing gid sa tagtaganay man sining social amelioration program. Pamatinaton si Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Sa Barangay Tangog ma'am si Honorable Barangay Captain Noli Villarosa kag ang duha niya ka barangay paid worker na mo si Alfredo Liames kag si Nino Mateo, no? Ang root cause ni ma'am kay during sa pag-release sa second tranche sa social immersion program, nag-went on viral ang gin-post sa natabo sa pagbutang nila sang donation box
dira sa may releasing area sa barangay covered court ng barangay Tangob. So, ang allegation po nga nakuha naton sa mga ebidensya, may mga witnesses kita nga nakuha, ang duty detail nga police, ang isa naman kakagawad na nag-support man sa iya affidavit subong sa pagfile ini nga kapitan kag ang duha niya ka empleyado nga ginaauhag ang mga tao nga once matapos ninyo makuha ang inyo 6,000, ginaayo sila sa kapitan nga kung pwede ka mo maghatag sang ini amount para ibulig daw sa ginaligar nga nangayo sang bulig nga namatayan sa iya constituent sa barangay Tangob. Siguro nakalabot ito sa Malacanang, no? Nag-went on viral. Ang mga ginag-order agad sila sa aton nga regional director sa PNP Pro 6. Kag ginadereka naman kami nga pag-imbestigahan. Kag aksyon na din? Sige kay Ari si Kapitan Noli Villarosa sa aton piyak nga linya masabat sa parte sa sinang ginfile nga panumbungon sa iyo. Yes, Action Rex. Sige, proceed. Halitalin sa patrol ang Aksyon ni Aksyon Ida Naboto. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sadya maninong sitwasyon. Salamat gid Aksyon Ida Naboto sa piyak nga linya si Barangay Kapitan Noli Villarosa sa Barangay Tangob, no? Kapitan, mayong udto si Aksyon Rex sa Aksyon Radio. Action Rex, good morning good morning sa listeners mo sa programa mo, Action Rex. Yes sir, nabatian mo to siguro nga na-filean kagali sang kaso to parte sa Dropbox to or sa box song ginbutang dra sang pagatag sang mga ayuda to? Action Rex, respetuhon ta na ang mag-file sa ako, no? Because everybody can file case against me, no? Ginarespeto ta na Action Rex, no? So kita masabat man kita sila Action Rex, no? Ginarespeto ta Action Rex. Pero ang imo sadto wala man to delikadesa kag way man to persana, di ba Kapitan? Action Rex, nakita sila nagayo sa akon nga mga Bulig, no? Because this is a big opportunity nga nakita nila nga may releasing sang SAP, no? So nakita nila nagayo sila sa akon kap mga ayo kita Bulig, no? Donation sila ko daw kabudlay ng ginayo ninyo, no? Nga mga ayo kita Bulig iti kabalo ka mo damo ka kontra sa ako, no? Gamo babantay, so daw hindi ko ina kapasalig. But ginapainuino ko Action Rex, no? So nakita ko sa mga Starbucks, nakita ko nga damo man donation box, no? So nakita na ako na ibig sabihin airport sa kay aeroplano may donation box. So ang ginimo ko nangayo kita opinion sa akong abogado, no? Silang sa abogado ko, sir, ilawagid, no? Ilawagid na kung sa diin na makadto kay nagapangayo man na Bulig si mo Action Rex. So ginlantaw ko ginambalan ko ang ga-assess, no? Nga siling ko ilawag nyo git, no? Kay may patay kami nga nagapangayo Bulig, ti wala man na budget sa Action Rex sa barangay. Gani man? Kaya challenging sa ako Action Rex, no? Because yung ginibestigaran nila, no? Dapat padalman naton kay damo pigado. Diin ang DSWD, diin nila makita, diin baladangpan ang mga pigado. So padalman naton, this is not a big deal para sa ako, no? Kay tungod nga ginapailan kita kaso, investigaran kita. Investigaran man naton kung diin makadto kag sino ang beneficiaryo Action Rex. Ang akon malang punto diri Kapitan kung nakita na gid man nga may Dropbox para man sa patay way man siling persona nga hatag kagid magwa kada tapos kakwa to sang sap mo ho. Action Rex, ina nga pigado nagkadto ina sa city. Di wala man ina mabuligan sa syudad tungod wala man na dito sa mag-entertain. Wala man na sa mag-entertain Action Rex kaya ara sa crucial mo. Nagkadto na to gali sa syudad gali sila una. Oo, wala na sila. Tapos way mabuligan naghingyo sa opisina mo dira nga kung pwede makabutang box for donation pero way man pilitay Kapitan. Ako mismo gintudlo ko ng amo na may picture ko da gintudlo ko amo na ni ang Dropbox nga ginakuan nyo. Tiso kinambalan ko gid sila kay gintudlo ko na Action Rex. Hindi ang pagtudlo ko nga maghatag iti mo dira kundi voluntaryo ninyo ang hindi Black Action Rex ang gibinuligay
pigado. Oo, So, ang binuligay, pigado. So, dapat magbuligay, Aksyon Rex. Wala man Kagway man pilitay. Importante nga wala pilitay. Da nga kung pagwa mo da, pwede ka malang karekta ganigwang, hindi ka na magbutang. Nga, kinanglanggid nga. Aksyon Rex, ang Barangay Tangob, may crisis kami. Pila ka porsyon ang ginlockdown ko, Aksyon Rex. Ha? Ini Aksyon Rex, dako niya kantidad. Nangayo bala ako donation, nangayo bala ako ulig ni sino nga pamuluyo, kapangayo bala ako sa DSWD, nangayo bala ako sa syudad. Nagsulat lang ako dito para nga mapadalaan ako ayuda ni Mayor, para just to inform nga kibalo man si Mayor nga nagapangayo kita bulig iti due process na magsulat kita, hindi ba na dahil nga matag si Mayor kundi due process pa ina. No? Tagi na Aksyon Rex, may budget. Wala kita nangayo voluntaryo mabulig siyang COVID nga napektuhan sa Barangay Tangob, Villa Esperanza, Purok Malinong. May budget na Aksyon Rex. Ang patay nga nagapangayo bulig, wala budget sa barangay, kundi kabubuton ang pagbulig, Aksyon Rex. Correct ina. Ang imo man lang isa ka punto nga ginbutangan mo dira box para for donation, kung sino man itong may bulawanon sang Balatyagon, kung wala kay mo bulawanon sang Balatyagon, bisan sa 10 ka pisos, 5 ka pisos, o kung piso, ngay butang mo da sa drop box, why manapilitay, kapitan, di ba? Yes, Aksyon Rex, kagina nagsulat naman kita sa Malacanang. Kaibalan mo ako, Aksyon Rex, ay, ginapambog ko sa syudad si Bacolod. Sa Barangay Tangob man nagkadto si Presidente Duterte mo. So, okay. Kung man ina nga kaso, kagina nagtawag na sa akon Office of the Malacanang about inang donation box. So, gin-explicar ko sila, gitagaan ko nila email at, so gin-explicar ko sila nga this is not for my personal, nga ang donation box, Kag nakita na ina nga pumuloy Aksyon Rex, ara sa karsada nag-star, ginaayo ko ganina nga feeling ko temporaryo lang kamo dira kay masulat man ako sa DSWD, i-lockdown sa buong DSWD, kag kabalo ina Aksyon Rex ang DSWD. Kung tani nakita taman ni Blakap, kagamay man lang ning problema nimo, kag hindi man ni problema gid actually, kag kundi kay maghatag da sang donation mo daway man na diferensya, gaway ka man daga pamilit bala. Aksyon Rex, this is a very big challenge to si IDJ. Please, imbestigaran nila ang mga pigado nga nagapangayo subong sang ayuda. Imbestigaran nila. Alam mo, Aksyon Rex, may ginatawag kita seal of good governance. May seal of good governance. Nga ang isa ka syudad, hindi pwede pabayaan sang barangay. Dapat ara ginang barangay nga magsuporta sa syudad. Binuligay na lang tani na da. The same manner, Aksyon Rex, ang syudad, hindi yaman pwede pabayaan tanan nga LGUs, hindi man nila pabayaan ang isa ka barangay. Kag sa prangkang istorya bla kapitan, kadamo sa mga barangay diri nga kadalagko sang problema, konsap man lang tagtaganay ang problema naton mo, kadamo di galing kay iban gahipos lang ni. Ang donation nga box siya nga ginbutang man lang dira para sa namatyan man lang na, hindi man na magkadto sa kung kay sino kay para na espatay mo. Ti kung mahiging dahulog ka na nga 5 ka pisos, why man na diferensya? Dapat mo nang imbestigahan sang CIDG. Kita way kita basol sa CIDG kay halina kuno sa opisina mismo sang regional director sang PNP nga naglabot man to ganay sa opisina mo naging pa-conduct sang investigation. Ti gali kiti depende na ti nanong mapabutyag mo ni Kap. Aksyon Rex, irespetuho na ito na nakila ni Obra mo. Galing kiti halit bala kapitan na. Kadamo sang problema nga adla tubangon ninyo dati nagdugang naman niyo. Aksyon Rex, alin naman sang dugang, alin pa na sa una dapat respetuho man ako ng CIDG kailan na Obra. But kung investigaran, hindi lang yung kapitan, investigaran man nila sa mga food distribution, food pack distribution. Dapat gede. Imbestigaran nila ang gobernador, ang mayor, ang kapitan. Imbestigaran nila ang tanan nga kahit tungod kwarta sang gobyerno. Hindi lang niya nga ang imbestigaran tayong Barangay Tangob. Itanan ta, iti amo na gina-challenge ko di ILG, CIDG, NBI, tanan nga otoridad. Hindi this is not for fight of our president. This is not for fight of Mayor Bing. This is not for fight of ato nito ng away, dapat mag-isa kita kag magbinuligay. Kung nung kaso-kaso na respetuhon tayo kay wala problema. Iti obra na nila yung Aksyon Rex, respetuhon ta. But hindi
amo na gani nga nagapasalamat man kita nga may imbestigaran nila para just to show nga kita welcome ta imbestigaran, but hindi na naton one-sided. Hindi kita mag one-sided. Tanan nga LGUs, imbestigaran man nato na Aksyon Rex. Dapat gidi. Amo gid ang nagakadapat dira. Galing hindi tama tingala sa imo kapitan da kun nga bisan gamay lang nakita nila dira sa imo, paimbestigahan nila, pakuana nila daw panghalit bala galing kay ti amo gid na. Kay nakita taman di gani nga ang ginapanagtag nila nga food packs hindi man nagagi sa imo da sa pranggang istorya, raman da sa kakagawad da. Sinong kagawad na nga sali ka baka-baka nang way managani pulos na dang klase kagawad mo da? Aksyon Rex, tanan dapat mabalanse ang DLG ang mga kagawad ko, dobra bala, anagay mo bala sa mga barangay ordinance, bagay mo bala sila sa mga lahi para sa pigado, hindi na ya, tapos ma-report na sila sa babaw, wala man nagani kabalo si Mayor, si Mayor ya damo-damo man na obra, wala na sa tanang ang ginagiho nila, wala man nakabilong kabalong Mayor, ang ginaobra nila, manit balong Mayor, sigurado ko, Aksyon Rex, piangin sila, nagapalapit-lapit nga mag-sip-sip para sa Mayor, nga wala man kaobra, nga kauluya man, dapat kita, ang Mayor, hindi nato na kontra, ang Vice Mayor din na natong kontra, mga konsyal din na natong kontra, congressman din na kontra, so dapat siya, paigad anay politika, puligay anay, ang ako nila challenge sa kwaon nilang figure, sinabalan ko sila kagawad, siling kuya, kwaon yung figures, no? Kaya nagsubmit naman ko sa Office of the Mayor, kwaon mong figure, kag magbulig ka mo. Hindi na, si Mayor, makatobla to si Mayor sa barangay, kung malaknad mo na to sa si Vice Ilset, ay hindi, makatobla to. So silang alagyan, bulig sila sa pagtadlong. Kaya naghambal ang aton Mayor, amo ni Aksyon Rex, naghambal ang aton Mayor, iya na hambal nga ako ang ginatandaan po, Ged. Please, sa barangay Tangog nga na lockdown, coordinate to the PNP and barangay official. Kung ano man ginatagdag naton nga bulig sa barangay, coordinate sa barangay official kag sa PNP. Amo nang ginambal ni Mayor. Di karon nakapangayo da sila kung sino. Mali man ang naghatag sila. Uy, panagtag nito, hindi ko mo gagawin. Hindi ko yung pati Aksyon Rex. Nag-instruction si Mayor, nag-instruction nga si Congressman Gasataya, instruction si Vice Ilset. Panagtaga mo to, hindi nyo pala, kapitan nyo. Hindi na sakto. Grabe, no? Daw hindi tama insindihan na muna nga sitwasyon ga pamulitika pagyapon kagang ibandara kapitan. No? Anyways, ang parte sa kaso nga gin-file sa against sa imo kag sa duha mo dra ka mga barangay employees pagasabto na lang ninyo siguro in due time kapitan, no? By the way, Kap, anong latest na sa imong barangay? Kamustang gin pang lockdown nga mga areas, mga purok? Na diri kita ma-focus Aksyon Rex, no? Ang purok side kay gapangayo ko Bulig sa imo Aksyon Rex, Aksyon Radio. Kay tungod ang aton purok side, apat ni siya kason, no? May son 1, son 2, son 3, son 4. Ang gin-lockdown namon nga nakadokumento gid na, no, nakabalo man ang ITF, kabalo man na si Mayor kay nagpadala man kita sulat, hindi pwede hambal Aksyon Rex mo. Si Mayor kabalo na, may ayuda na ngiyatag dira sa ina nga barangay Aksyon Rex. Kabalo na siya. So napabalo na siya sa ITF. Ang dira lang ang pumuluyo nga na lockdown dira bali 126 ka pamalay. So sa individual, no, bali 468. No? 468 sa apat ni ka mga zona? Duwa lang kasuna, Aksyon Rex. Duwa lang kasuna na? Kadamo ba? Kagsunto, no? So, amo na sa ang talagaan nato nga Bulig, no? So far, no? Ako yung Aksyon Rex, wala ko yung kapatalang sa tawo, no? Ang matutuod, naghatag na ang siyudad. Naghatag si Mayor, basta instruction niya na, padala nga parsyal. First of all, yan ang obligasyon sa barangay, no, ara lang yung siyudad nga magsuporta man, yan ang isang barangay, once and for all, no, yan ang isang barangay, and then ang siyudad, matagman sa ilang ayuda, no, Aksyon Rex. So wala kita yung kapatalang, nagbulig ng siyudad, no, nagpara man ang isang barangay, so subong bulo bastante, das Aksyon Rex, no, na-seal off na, ara ang pulis, no, 3 na kaporsyon ng alagyan, 3 na ang alagyan dira, so may mga pulis ina. Kagang aton positibo dira Aksyon Rex is permiro 3. So nag-local transmission, nalakna ning anom, so siyam na.
Dason mapasalamat man kita Aksyon Rex sa ITF. Si kabalo man si Mayor magihog na nga ITF kung nakabalo si Mayor. So random na kahapon swab test. Random, so yung taon naton ang 54 nga mga lapit-lapit Aksyon Rex, no? Swab test na sila. So hulaton naton na hopefully kabay nga negatibo lang, no? Ang tanan nga bala ka physical contact Aksyon Rex. So nagpasalamat man kita nga sunwan sunto lang. And then ang suntre may manugilot Aksyon Rex nga gin swab test, no? So pasalamat. Pero nagwa na ning yang result? Yes, Aksyon Rex, pasalamat ko nga negative. Okay. So para hindi na kami mabudlayan, hindi kadakiho nato na Aksyon Rex, bisan hindi pwede verbal kapadala kita sang sulat dira sa ITIP, sa Office of the Mayor, sa Office ng DSWD, padala kita di DILG, so nakapadala kita Aksyon Rex para nga formal kag may record man sila nga makita Aksyon Rex, no? And then sa may Villa Esperanza, sa Zone 6, may ato kami dito nga ginsil off nga 21 kabalay, no? Ang nag-isang positibo nakuha naman Aksyon Rex, dasik man ang kuha sang DRM nakuha na. So nasil off ko na natagaan naman ayuda Aksyon Rex. Sa bati ko nagatag man ang syudad dito Aksyon Rex, no? And then there sa may Purok Malinong on katulog ang tubang sa Old Airport sa una Aksyon Rex. May isa dira ang apur bala ng authorized person bala. So nakuha na to yato ka province. Ginkuha sila Aksyon Rex 50 kwanto taga Kawayan. So nakuha na to ya. So kinsil off na to do sig pamalay no na panagtaga naman dito sila sang foodpack Aksyon Rex. So taway na da sila mga minor mines na. Okay. So bali pila ka areas sa imudra nga gin sealed off anay kap? Bali tatlo na sa apat na sa Purok side, duha ka ba zona sa Villa Esperanza, and then isa man sa Purok Malinong. So nakompleto na sila sa mga foodpack. Okay. So naka plastar na sila kag may mga food packs naman nga nabaton ini sila. Yes, Aksyon Rex, no, may mga pulis inagabantay, no. Ang barangay only nga ara kami dira parang kung may emergency dalon sa hospital, so amo na yung papel ko. Kasi yung pulis ng instruction sila ni Mayor, wala da sa sikat-sikat, wala sa apin-apin, no get in, no get out. Wala sa may sulod, wala sa may kuha. So instruction na ni Mayor, no, kita nang lang kami kung anong kinanglanon na nila ng mga pulong para mag-ukon hospital. So kami kasi hindi naman kita dahil ka-intra kaya na nakapulis obra Aksyon Rex. Gani. Ang akon man lang di sa kapunto sa nag-react bala sa Facebook dire kay Shakel Tarak Muhammad. Ang ginambal ko dire sa kakagawad mo. Gusto mo pa ingadlang ko dire isa kakagawad dire Shakel Tarak Muhammad. Hindi tanan yang barangay official sang Tango ba? May isa ka kagawad nga nagapapil to sa ibabaw. Gali kay kabudlay imit lang dre mo. Kapitan, may diya ka ne? Abay, inalang Aksyon Rex. Gani man. Ang barangay Tango, Aksyon Rex, no, sa tanang yung barangay, hindi respetuhon tanang mga kagawad. May mga opposition ginaa. Normal na yan, normal na. Pero dapat ang aton man lang digin muno nga may barangay kapitan nga siya tong sali ka baka-baka to. Mo Aksyon Rex, may isa kakagawad nga nadala na sa kwan, na bali 30 meters kina siya mo, nadala na sa lapit na siya positibo. So nagalakat-lakat gida siya. So okay mabuot man na mo nga kagawad. So ginistorya na to no nga lakat-lakat kag mag-undergo sa swab test, no. So wala buot man nga kagawad Aksyon Rex siya. So, wala na pero ang kagawad na babae na? Bali, ang kagawad draga kontra sa akong Rex, isa ka babae, kakagawa ka lalaki. Amo gani amo man naging muno ko kap ang kagawad nga isa, hindi ang tanan nga kagawad ang isa ka kagawad lang nagapapil-papil to sa babaw to. Aksyon Rex, bala na sila magpapel. Pero dapat black and white lang ta. Ako black and white ko mo, ako Aksyon Rex, black and white. Kung gina-consider nila ko kontra,
Pero ang ginahatag ni Mayor sa akon, ginalawag ko Aksyon Rex. Wala ko ya sang palad ako hindi mamugno sa akon si Mayor. Pinapaypalo ko sa pumulo sa tanan na nagahatag si Mayor sa akon basta sa Villa Esperanza, maging pasiminto ko to. Ay muon ko sa basketball ng rice pavement, basketball court sa Otso. Iyan na yan lang po tayo. Wala si Mayor naghatag na. Bahala na Aksyon Rex, hindi mamugno si Mayor sa akon. Pero ang kamaturan, yung tagaan niya ko project. Yan lang ko na kung ibutig. Gani man. So, akong Aksyon Rex sa muna, bala mo ang sa barangay Tangob, Aksyon Rex, iprangta ko na si Muha, kasi tamo ko pala mati. Aksyon Rex sa barangay Tangob, hindi sila gusto nga magmiguhay kami ni Mayor. Hindi sila na gusto. Kaya kung magmiguhay kami ni Mayor, hindi na sila ka-leader-leader, hindi na sila ka-forma-forma. Hindi na sila sip-sip to. So, alang-alang ko na yung wayon, Mayor, hindi ko mo na-kontra. Hindi na Aksyon Rex. Tanan kami, ikitaya mo na yun, paano kami, parehas kami yan ni Mayor, elected siya sa pagka-Mayor, respetuhon ta na, elected man ko bilang kapitan, respetuhon man ko nila. Ba't ang gusto na nila mapatis, Mayor ka gasako mo na si Mayor, ipapatihon kita nila si Mayor, hindi mo na magpatis sila. Lugay na gani. Pero di misla di ako sa ako Aksyon Rex. So, ang imuon na nila, hindi magpakalain sila Aksyon Rex. Sabi mo, sa totoo, naluoy ko yung kay Mayor. Grabe na nga bulig ni Mayor sila. Ilang mga kabataan, regular, ginpaubra, sa syudad. Sila man lang pasaway. So si Mayor yung kaluluoy, bulig. Amo na kumaturan. Tapos sila ginahimo nila, bulig, pasaway sa kadat na baranggayan. Dapat maging sila modelo. Kasi si Mayor binuligon, ginbulig. Pati ito nila kakuring GO, Aksyon Rex. Nabulig ni Mayor. Kita po sila yung pasaway. Si Mayor yung kahipos lang. Totoo Aksyon Rex. Amo ng kamaturan Aksyon Rex, hindi sila gusto na mag-ayuhay kami ni Mayor. Kaya kung mag-ayuhay kami ni Mayor, wala na leader sa Tangob Aksyon Rex. Correct. Kagdula gid papay nila. Tuod yun eh. Sige. Kap, ang ako malang punto rin nga kuhan ka side because sang pagpasaka sang kaso sang CIDG batok sa imo. Anyway, salamat gid Kap. Thank you gid. Aksyon Rex, amo na niya, isa lang niyang payoon to si mga bulig Aksyon Rex. Kaya kaluluoy ning ang proxy side, Son 3, Son 4. So, hindi na sila apektado sa gin-lockdown o ginamonitor na Aksyon Rex. O pwede sila kubra. Basta pangitaan lang sila sa barangay residency. Kaya sa certification nga wala sila nadala sa lockdown. Kaya dito man Aksyon Rex sa Villa Esperanza, ang gin-seal off naton Porokson 6 lang, no? So, pwede ang dere sa Villa, pwede man ka-obra. Pwede ka-obra. Dere sa may Malinong, sa Porosyon lang sa may Pilicias, gamay lang Aksyon Rex, mga karkila lang Aksyon Rex mo. So, pwede man sila maka-obra kag makapangita sila na pudayan Aksyon Rex. Sige. Kapitan Noli, salamat gid Kap sa imong time. Kag salamat gid sa pagmonitor sang Aksyon Radio sa Barangay Tangob. Kag salamat gid sang Chimpo nga ginatag mo sa ako na Aksyon Rex. Salamat gid idol. Salamat gid. Mayong aga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Kapitan Oli Villarosa sang Barangay Tangob diri sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:14 aton oras. Sige, matapos ang interview ta kay Kapitan Oli Villarosa sa iluhan tanay si Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ining tatlo ka mga babayi nga ginaligar nagkaladakpan sa banwa sang Calatrava, mga ginaligar nga mga miyembro sang New People's Army, ini sila ang nag-operate Regional Special Action Force kag mga miyembro sang Philippine Army kag local police. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Bray. Aksyon Rex preso karon sa custodial facilities ang Calatrava PNP. Ining tatlo ka mga kababainhan Aksyon Rex nga ang edad ginabulubanta pagid lamang. Ang isa diri 50 anyos pasaka ang edad, ang duwa diri mga 30 tob 40 anyos. Nga ang bulubanta gid lamang ang ngalan sini
bangod nga hindi sila Aksyon Rex magpanugid sang husto nga ngalan suno pa diri sa kay Police Major Robert Injape ang hepe sang Calatrava PNP. Ang istorya kahapon nga adlaw ang katapos ang Philippine Army kag Special Mobile Force diri sa probinsya sang Negros Occidental nagpatigayon sang operation dira sa may Sitio Victory, Barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava. Siguro mga 40 kilometrahe ini halin sa proper mismo sang Calatrava, medyo nabukid na gid nga portion. Kag ila sini na abdan ining tatlo ka mga kababainhan nga ginaligar mga miyembro sang New People's Army. Kag ara ni sila na hamtang sa isa ka ployan sang nasambit man nga isa ka residente sa nasambit nga lugar Aksyon Rex. Kag didto nakuha sa ila sini poder ang isa ka M14 rifle, tatlo ka mga revolver with ammunitions ini, may mga bala, 4 ka rifle grenade, 8 ka mga cellular phones Aksyon Rex plus ang mga medicines and mga subversive documents nga high intelligence value Aksyon Rex. So ini sila nga tatlo ginakabig suno kay Injape nga nagapatigayon sang lecture sa mga pumuloyo nga supporters nila man mismo, mga lecturer ini sila. Pero dire kay Injape nga ang ila sini mangalan hindi nila mapalayag kay wala sila nagapanugid. May ara man sila sang mga identification pero nagapati ining si Injape, Aksyon Rex, kag mga kapulisan, mga katapos ng otoridad, nga ang nabutang ang ngalan sang ID nila, fictitious name. Ang iban nga mga addresses nila, hindi man sigurado kung sigurado gini. So, subong, puro mga aliases gali ni? Itan alias, gani, kung iban may mga alias neneng, alias kung ano na, iniway ni Aksyon Rex. Away, good. Why ka panugid? May ngalan sila nga present nila sa ID nila, hindi mga ni valid IDs. So, kay Injape, kay ID nila personally sa grupo maybe ni. Hindi sure kung ila giningalan Aksyon Rex. In short, nagagamit sila sang fictitious name ang ila sininga ID. Pero mga ginaligar mga NPA, gidman ni sila? Yes, amo nang palayag sang ni Calatrava PNP ni Jape kay may mga informant sila mo nga amo ang naghatag sang lead sila kon nga nakapatigayon sila sang operation sa nasambit nga lugar Aksyon Rex. Actually may ID diri nga ang iya address Kabankalan kag Himamaylan. May pangalan man pero suno kay Jape kon i-divulge sila ang ngalan base bala hindi gini silang tag-iya kag malamita pa to ang original nga tag-iya sa ngalan kag way ka gani base hindi man bala mga fictitious name ning ginpang kuan nila pero hindi taga diraaw sa lugar hindi kilala sa mga hindi kita taga dira Aksyon Rex. Nakilala na lang sila sa nagalo-lecture da sila sa mga tao. Okay. Pero hindi sila residente sa nasambit nga lugar. So ang estado nila subong hindi pagid maka-file sang pinablang konkreto gid nga case ang Calatrava PNP, although nga may ginapreparan ni sila kay problema sila sa ngalan. Kung i-file mo lang sa korte ang ngalan nga di amo, di basura lang ina, di base makagwa ining tatlo Aksyon Rex. So ang kaso nga inog-file sa ila nga ginapreparan to kay ina ang mga documents pa lang without the complete names nila. Amo ning kuanit 10951 armas kag ang eksplosibo Aksyon Rex. Amo ning ila sila tubangon ti explosive nga ini like grenade. Why ni sang bail sa ila para temporaryo makagwa if in case ginman nga hindi ma-dismiss ang ila sila nga kaso. Ilakip na lang dire kung hindi pa sila magpanugid sa ngalan, ti maidigan na lang gid ang pulis, ilakip na lang ang fictitious name nila nga kaso
para ma-determinar sang korte nga ti ang ngalan idi sila sure bangod nga ti wala nagapanugid sang matuod action Rexa. Ari ang confirmation ni Injapi angot sini. So na kagaya nila na dapat ng tatlo ka females. Kali hindi na sa mag-atag sang ilang ngalan bila. So may mga IDD, lain-lain ng mga ngalan, lain-lain ng address. So personally, interview sa ila, hindi sila mag-atag sila gid ang sakto ngalan. Direct use to give their names. Tapos, wala man din medical sa doktor because hindi sila magatag sila ng alam. Sir, paano sila nadakpan, sir? Pero sa informant ng Philippine Army, din sa something na sila na monitoring sa surveillance na nakuha nila. Active gini sila, sir, nga miyembro sa NPA? Actually, di sa recovery, do sir, do sila nagkakandak lecture nila. Mga lecturer ini sila? Nagkakandak sa mga nagkakandak sa lecture. So kahapon, sir, sa gindakop ni sila sabihin gid nga exact place kag ano ning sitwasyon sa lugar, sir? Nag-detect siya sa Victory, barangay nga ito, sir. Kung kuanon mo siya from the proper of Calatrava, mga pila ka kilometro, sir? Sobra, more or less 40 kilometers, sir. 40 kilometers. Meaning ato na gid sa pinaka-bulubuntod na gini siya gali? Bali, kung sa alin sa barangay, wala man sang proper, pero mga 8-10 kilometers naman. Sir, pagkadakop sila, sir, may mga hayob-hayob din sila, may balay-balay ito sila, sir, sa area? Actually, sa balay, din sila sa nagdita residente. Accordingly sa makita namon ang makita sa describe ko nila ang balay, ang area. Kasi pwede sila makakandak formation, lecture, maka-kikon sila tao. So, yung balay sa residente, sir, nga dito sa nadakpan, may mga katupad man nga damo, sir, pamalay? May mga inagagag lang nga balay. Pero kaya yung balay sa mga 20 meters ang distance ni Kapilya. Okay. So may na, sir, wise na nag-move bato abi sa kapulisan kag Philippine Army? Wala na kumbaga hindi sila makaporma sa kadangaon sa operating team. Okay. Action next sa kanang portion lang sa confirmation ni Police Major Injapi ang hepe sang Calatrava PNP. Ang pinaka-procedure ganing ginahimo sang PNP once may madakpan ang kapulisan, ginadala sa Dr. Action Rex mo for medical. Di sila wala ma-medical kay ang doktor hindi mag-medical sila kay waay sila sang matuod nga ngalan Action Rex nga ginahatag. So, gindala-dala sa police station, kag ginahulat-ulat nila base magpanugin man ang ining tatlo ka mga kababainhan Action Rex. Balitkan ko, tawag karon ng Calatrava, kay base nagpanugid naman sila, kag makuha tang mga ngalan, sininasambit niya nga mga sospetsado. Amo ng balita gikan sa Nogpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kadtuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Task Force Disiplina sang Bacolod preparado na sa pagpatuman sa istrikto nga health protocols umpisa buwas nga adlaw Agosto 1. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Art. Tayhupon, Aksyon Art. Pero pala Aksyon Rex, may arat na sang ginapatigayon meeting si Vice Mayor Irsid Pamilyaran nga mo ni nagaserving Vice Chair sang gintukod. Task Force Disiplina
nga tiyang pag-umpisa sa implementasyon sa ordinansa buwas ng adlaw, no, Agosto 1. Sa rebarawan nga tiyang task force disiplina, komposisyon isang naggreenlain nga mga government agencies diri sa syudad sa Bacolod, ini sa idalom sa City Ordinance number 926, ginatawag nga Face Mask and Social Distancing Ordinance sa syudad sa Bacolod nga sa dinangin author sining ordinansa amo si Councilor Attorney Archie Baribar. Now, kahapon sa meeting, mga nag-attend Aksyon Rex ginapatigayon kapag sinapol amo ang Supervising and Administrative Officer niya si Federico Guanzon, araman ang halin sa City Legal Office, si Colonel Guaras ang PUSO, no, Public Order and Safety Office, si Mr. Samuel Montoyos ang Assistant Kwan Inisha, the Executive Assistant sa Office of the Mayor, representante sa SP, kag subungan, araman ang taga CLO kag Bacolod Traffic Authority Office. Sundan ini sang isa pagid ka motorcade karon agad ini sa pag-inform sa public. Nga buwas nga adlaw na mag-aumpisa ang implementasyon stricto sa health protocol diri sa Bacolod sa diin may ara sa penalty ang sinuman nga madakpan buwas nga adlaw. So may ara action sa creative nga task force. So galing kay subong nag-meeting sila liwat. Agod nga maplastan na gid ko na lumatabo sini kay isa ka ginapaabot nga posible may bitbiton ini nga mga citation ticket mo na aktual ko na limbawa nadakpan kayo mo yung nag-violate sa social distancing, wearing of face mask. Kung may nagbayad ka, magabayad ka na yun ang sumik sa 200 pesos. While kung taga Negros Occidental ka, 300 pesos ang imo sining penalidad. Or equivalent ini, kung ay ginagisimay mo, 8 ka oras na pag-trabaho. Labig man ba, 8 oras? Walang oras yung trabaho mo bilang servisyo, community service, kabaylo sa pinalidad ngayon mo sining na committer. So possibly sining hapon sa guys kay hindi siya available para na mag-hambal sining bago nga nagparayan ng ila sining teleconference. Sining nga pa si maplansa naging sining hapon kung anugid ang matabo parte sa patuman sinobala ang mga magalibot. So ikay hindi pa man kontraksyon sa barangay kung mga subdivision na portik namo gidang pasaway kag sa mga lugar na portik crowded kung bala may mga tao man ini ang task force nga magatiyog kay kung narumduman naton sa anti-smoking ordinance diri man sa palibot sa syudad nga mga ang ginalibot-libot sa tao kag daytay man ano. Siniyabahin, sa mga mo paling ginapastal sa karon, suno iya sa kay Vice Mayor Elsid Pamilyaran, no? Ang isa lang din na panawagan, especially sa author sa ordinansa, sa linya ako nagdala omgid, suno kay Councilor Archie Baribar, nga paagi sa sining ordinance nga gin-author ko, hindi lang niya, parang patungan, pinalidad ang publiko, kundi sila nga isa ini ka challenge karon kag sa kooperasyon sa publiko, pagod nga ini ang purpose gid para na malikawan ang paglapta sa COVID-19. Sila may mga local transmission na cases na hindi kita dapat maghatag sa kumpiyansa, rason na sunod sa konsihal, dapat diri na magbulig man hindi lang niya ang pinagka mga public officials sa barangay, kundi mismo ang kooperasyon sa publiko, kag sila niya pagani kung parte sa face mask ng publiko, abi kung pumuriyo, magambal gaway siya yung bakal, sa niya tingin dati sa another thing, na pinitaan talmalidiya, kung tigado gid ang tao nga madakpan, no? Pero hindi na rason bago ginayara na sa ordinansa, mga tubang kagigaling sa penalidad. Yan ang parayag sa author sa ordinansa na si Councilor Archie Baribar. Sa itong mga dense areas, no? Kay para nga siguro din natin ang pag-contain sa ining balatian to po. Actually, lang ang gamay mo lang siya na little changes sa atong lifestyle.
I don't think this is something daw book update, no? After all, mga doon naman ni kabulan nga gina-practice naton. Alin pa sang March, no? Sobra na ganito kabulan. So, I think kung tagaan na gamay nga atensyon sa aton ng mga pumuluyo, we can do this, no? Hapos mo lang, Ang problema lang siguro kung magambal na nga doon pumuluyo nga doon, ay tigado, wala ko bising ipakalmas. That is the big problem, no? We'll try to address that. We'll try to address. We ask the cooperation of our people and the assistance also of our barangay health workers and our barangay officials para nga mapadayon tani maayo, no? So kabay pa nga matagan nila sang bulig ba. Ang palayag ni Councilor Bari-Bari ngayon author sang ordinansa. Balitagikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon at tayo na sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:32 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Art ay hupon sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang anay mga kaaksyon sa makwanta nay ho, acknowledge kita, no? May tisi kulang balang imo sining alawat
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:36 ang aton oras. Sige, daligid lang anay mga kaaksyon, matagtapila ka mga commercials, balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay matira kita dres ang mga talamyawon taho sa kay Jose Alan Brasa. May lang nga pamati, no? Kag kay Jo Marie Formentera, kag kay Jenny Perez sa Binalbagan. Kay Gian Resisio, may lang nga monitor kay Ima De La Torre. Good noon, ano ang balita diri sa Dumanan sang 10K panimalay sa Purok Tapulanga sa Phase 5, sir. Nabay ko ideya, parte sa 10K. Ano ng 10K naman? Jomong Caltorilla, Apong Alagos, good PM lang, no? Almera Lim Malasarte, may lang pag-monitor, no? Kay Eric Moico, good afternoon, Action Rex, kag sa tanan nga nagapamati sa sining programa. Thank you so much, Mr. Eric Moico. And Alin Transporto, may lang pag-monitor sa Masville, Barangay Kubay, no? Sa Lacarlutan, kay Joy Linlin, always ga-monitor Tatay Moroy, Nanay Lete, Mama Edna Lapar. Thank you so much, Gid, no? Kay Alin Transporto. Kay Lisa Torres, lingya wala kaya kabalosang kakatabo di sang matuod Action Rex. Istar ka di para mabalaan mo kung sino ang gapamulitika kag gahimo-himo istorya nga daw piho. Okay, ma'am. Sige. Kay paring Emilio Sigumpan, ga-monitor ko di para Rexa. Salamat gid paring Emil Sigumpan, no? Kay Jane Stone, kanami subong sang topic, Action Rex, at least nakahatag si Cap sang side ya. Jane Stone, no? Kay Emily Jaime, good noon, Action Rex, monitor lang kami di sa Andumanan. Kay Diana Perez, may lang pamati. Kay Marie Ivancia, pamati, maayos ang ginahambal ni Action Rex daw baghaka. Hindi man sige lang bala, may lang da sila, no? Marie Ivancia, no? Thank you so much, Gid. Kay Toto Nimrod Guangco Zabala ho ang heart mo, Action Rex. Thank you so much, paring Nimrod, na? Melchor Baroca Rombines, may lang pag-monitor kay Hill San Miguel, tagal na. Nuning tagal naman. Hill San Miguel, Action Radio, sana tulungan mo kami. Yung lip out WL kami tanggap. Anong siyang WL? Di ko mag-get sang imo. Siling amin sa Sir Hill San Miguel, no? Basti Gerhin, may lang pag-monitor Basti, no? Neda Bilyote Olarte, may lang pag-monitor loud and clear. Sa kay Barangay Kapitan Noli Villarosa, kabuot lang na ang kabuoton lang na ang pagbulig, hindi na inapilitay. Stay safe. Thank you so much, Gid. Diri sa aton sila nga pangalagad, no? Antoinette Peralta Concepcion, ako nakakadto gid diya kay kung paano magbulig si Kapitan Noli sa mga pigado sa Tangob, bisan subong wala nakuda ga istar. Felix Magtulis Villatora, good morning, Action Rex. I'm not an elector o Barangay Tangob, pero sakto gid na kay Kapitan, no? Galing ang iban, too much politics na. Tani, kay may problema na sa pandemic, let's unite, no? Amugid, sa tuod lang, gid si Kapitan Nuli, mabinuligon nga Kapitan, Action Rex. Ate, way ko da, gid ko sa inyo, importante dang buligan kay GR Mainit Trihon, ang kay Shakel Tarak Muhammad niyo, slinga grabe maghambal ba? Grabe maghambal Rex ba? Daw piho maghambal nga wala pulos ang mga kagawad di sa Tangob. Ikaw ang wala pulos nga ang korman kay gahos ga kadayon kuha mo. Kuha ko, sir. Kuha ko, ma'am. Pero sige lang.
way man tas ang minsure kundi isa lang kakagawad, no? JR Mainit Rihon, may lang pag-monitor. Grace Smithon Casin, may lang pag-monitor sa Manville Royal, may lang pamati. Kay Maricon Baga Celeste, kay Myla Santiago Ridilla MJ, may lang pag-monitor sa pamilya Ridilla sa Magalion, kay paring Kinalon Sagay, kay Inting Biboso, may lang pamati sa Celine Homes, Sheila Alagos, check attendance, may lang pag-monitor. Kay Lisa Tanio de Leon sa Taguig, Manila, may lang pamati. Susit Nansan, kay Lisa Monte Castro, may lang pamati. Sige. Daligid lang mga kaaksyon na, standby, manumbalik kita para sa dugang sining mga balita ta sa sining oddo diri sa Aksyon BBB. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bakolon nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan
Philippine Standard Time, las 12:46. Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Yung banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:48 aton oras. Sige sa iluwan tanay si Aksyon din na boso gikan sa Kapitolyo Provincial. May isa tong nasapuan patay ho. Gin-report pero daw hikog to sa San Carlos. Pakarunan ko na dugay-dugay, no? Sa kay Aksyon Stephen Presquito nga balita. Diri kita nay sa Kapitolyo ho kay Aksyon din na boso. Gintukod nga temporaryo nga COVID-19 facility sa syudad sa San Carlos, target nga mangin operasyonal sa ikaduha nga semana sang bulan sang Agosto. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eden Naboso. Aksyon Eden. Aksyon Rex, ginpayag ni San Carlos City Mayor Rene Gustilo nga 80% na nga natapos ang gintukod nga buildings nga himuon bilang temporaryo nga COVID-19 facilities ang nasambit nga syudad. Pero kay Gustilo, ang 6 ka bank houses ang gintukod sa sulod sang 5 hectares lot nga himuon kun tani nga sports complex ang located sa Barangay Rizal. Dugang pa ni Gustilo, ang pasilidad nga gintukod ang nagabalor sang 10 milyones pesos, kundiin isa ang himuon nga isolation facility, samtang ang 5 ang pahamtangan naman sa mga persons under investigation. Ang kada bank house ang mayara sang 14 ka mga rooms kag may tagsaman ka mga comfort rooms. Target ni Gustilo nga mangin operational ang pasilidad sa ikaduha nga semana sa bulan sang Agosto kag sa karon ang quarantine facility sa syudad amo ang Julio Ledesma National High School. Pamatinaton si Mayor Rene Gustilo. Gin-construct gini siya, diri sa may proposed sports complex. Sa tempo ni former Mayor, now Congressman Gingo Balmayor, nakabakal kita 5 hectares of lot. This 5 hectares of lot is supposed to be the sports complex of San Carlos City. So, since wala pa man kita budget, gina-utilize na lang natin ang portion of the lot as COVID center. Nag-allocate kami funds for the construction of the center. First, Phase 1 is 10 million. Yes, Phase 1. Sa Phase 1 is about 80% na ning matapos. Hopefully, kung matapos yun siya, pwede natin yung kudlan sang pasyente. Balita gikan sa Kapitolyo Aksyon Eden Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Naboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita sa Kapitolyo, sa iluwanta si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Kapulisan sang BCPO magapatuman sang mas istrikto nga social distancing kag pagsuksok sang face mask sa bulig sang Task Force Disiplina sugod o kun umpisa buwas Agosto 1. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright.
Aksyon Rex Cantong. Ayo di purma. Dogatira ka ba? Alright. Alright, kay Buwas Augustuan na. Augustuan na buwas, no? O magagulugin hawa na kita Aksyon Rex, no? No, tigkiriwi pa na pag ginawa mo Ayo na di nga. purma. Si, at least may kinapabot kita, ya. Nga? Nga kayuhan, wari Wag ito na? Ayo di purma. Subong pala ganito. Gawat-awat ng ginawa ko mo. Sila pala i-kondisyon ang imo nga mind. Boy, kondisyon. Dasal si Mana pa. O, hindi ka magpaabot sang wala. Ate, okay. Mapaabot ka sang ara. Okay. Basta ginahambal mo na, okay gid ko na. Nan, kay kung di ka okay. Pasaligon tang gagwalingon ta. Ayo di purma. Si Kapchat to kag si Kagawad Jopred to, di ka pasaligon to. Kapo nag-text siya, no? Kapon? Si Nonoy Manggubat yan nag-text sa ako niyo. Bagulang? Oo, pamati ko no si sa kapihan ni Susan Saldua sa Rosario Heights kay tunog ka Aksyon Radio Subong. Kay okay. Madam Susan Saldua da may lang pag-monitor si Nonoy Manggubat kag si Rodi Gonzales Manughilot. Ay, alapit na sa teritoryo ni Maninay Cynthia Moff. Dra? Oo, ni Maymay kag ni Kaloy Bibidor dra sa Rosario Heights. Di mayo lang pamati da. Din ka na? Ayo di purma. Nautod ka? Tiway ka na? Dali lang inautod na siya. Daw hindi amo. Sa ilo, anay sa piyak hunghungan, Aksyon Erek. Nautod ang iya sining komunikasyon. Daligid lang nga, kay sa iluhan ta si Aksyon Erek magbandwa sa piyak. Aksyon Erek? Oh yes, resulta na sa wala pag-abot nung nabusan kita battery, no? Ayo di purma. Silingkog gitaw. Amo gidang resulta. Wala pag-abot, no? Kasi nakibot lang kita, nagkakautod kita nga wala sa battery, no? Dala na akong kaysa. Manti Biyernes subong wala opisina. Buwas wala pagin opisina. Sabado, Domingo wala pagin opisina. Tatlo gid kadlaw. So, labas ng bakasyon sa nag-obra sa gobyerno kasi Biyernes pa lang subong wala sa opisina mo. Gani. Ang sa mga private kaya may-ari pa na yung opisina ya. Kung may opisina, wala opisina, hindi mo na si Kapchan o si Kagawad Jopred ya. Ayo di purma. Mano sila? Mamati, Aksyon. Okay. Sige. Gapamati to sila. Gasi buro, paturo. Inuway ka itong kao. Sige, Kagawad Jopred daw. Sa July 29, panigling last year nga text sa kundi, nga present siya. Grabe. July 29, 30, 31, mga doon na kadlaw. Wala sa ka-text? Gapa kuribong pasguro. Basi lumos kiro to Aksyon Rex? Sa Subay. Ayo di purma. Gako pagurubuylo goro. Si Parino no agisando daw sa may manuling kawayan bla may lang pagpamati dra. Ate may na si Parino no kay steady pulse na yan. Oo. Sila na ni Migot Manuel ko sa Silay. Steady pulse na iya. Steady pulse na kasi at least may mga twersa na iya kag permi na kapamati sa Aksyon Radio, right? Gani man. Ang nagapamati dati sige-sigihan nyo lang hindi nyo lang pagwadulaan ang inyong... Sabi kong kapamati, sige-sigihan nyo lang. Ayo di purma. Sige-sigihan nyo lang sa pamati Kung may arada, Yawat pamana. Yawat pamana. Uluwaslik naman ang inyong kabudlayan, no? Laban. Spread the sunshine, hindi nila na-Aksyon Rexaw. Spread the sunshine. Amon na importante na spread the sunshine. Pero Ate, okay. Kita naman na mas-spreadan na. Oo. Next week na, no? Pasaligon na kagalingon ka, no? Ako. Next week na. Amo gani pa sa ligon lang kagalingon. Oo. Ayun. Dala sa mga buhi, Aksyon Rex mo. Laban. Sa pasalig? Sa tawag na pasalig, no? Ayo di purma. Pasalig kung sa katupagin na yan mo. Laban Laban. Pa-region, sulit. Tinano ning operasyon buwas ang mga kapulisan niyo?
At ibuwas nilipay ni si Colonel Binyas, ito kadako din isang bulig, Aksyon Rex, ang task force disiplina, bala. Oo. Nga mga bulig man panakop sa mga pasaway at nga mga utol. Kasi atisar nga ang pulis naton, wala labot taga-patagayon sa rekorida sa tagsarelasyon ka mga barangay, sa mga police station concern, ng mga pulis kita ya, na nagapagdakop gyapon isang wala nagasunod sa health protocols, specialmente ining social distancing, kag pagsuksok sa face mask, Aksyon Rex. Ang mga nakamotor ya? Ang mga nagamotor? Hindi, ang iniblang mga uto na po nagalagaw sa mga mall, sa mga lugar. Muna yung ilang target? Amo na target, boss. Kasi mo po kayo, boss, sa offline disiplina mong, boss. Bali, matag si Colonel Binyas, ang PNP personnel, na mag-offload sa offline disiplina. Way labot ang pulo ka police station niya, tino ka sige-sige na ya, panakop sa mga pataway nga wala nagasuksok sa face mask or social distancing. Kaya sa pinaka-latest nga datos ang operations branch ng BCPO, sumungod ng ipatuman ang modified general community quarantine diri sa Bacolod, Aksyon Rex, mapati ka 3,326 na katawo ang ila na dakpan. Ila iya sa pagpatuman sugod sa NGCQ diri sa syudad sa Bacolod. Pero apisar sila si Colonel Binyas, damo gyapon Aksyon Rex sa lawayo sa Bacolod nga wala nagatuman sa sining simple lang na hinyo sa aton sining nga gobyerno ang pagsuksok sa face mask kaya pagpatigayon sa kinatawag na social distancing. Pulis may kita nga i-deploy sa task force disiplina. Pag-yapon kita sa task force. Pag-yapon kita sa task force and mugya po na ang kuwan natin. Bali, kuwan na siya, concerted effort na siya. Pero sa mag-operate karon ng task force na from Kinagwara, may mga police, may mga personal nga po ginagawa nga direct nga maupod. So wala po sa task force disiplina ang aton police station sila sige-sige ako na sila. Sige sir, tanan na ito nga mga personal natin. Okay. So, buwas guro sir, mas ma-stricto pag ganito ko ipatuban. Buwas kasi may mga penalty na sir? Yes sir. Ang mga case mismo sa ordinansa natin, may karoon niya ko niya pagbayaran ng mga violators. Pero mas maayon niya kay may kuanan mismo ng mga empleyado from the city hall na task force ng Siblina. So manamo na kita karoon niya magkuhan niya mga implementar. Sa next po sa palayagan, ni Police Veteran Colonel Henry Binyas ang atong sining BCPO Director ang tani sa pag-upod nila sa sining offline disiplina sa City House Papangunaman ni retired Police Colonel Celestino Guara nga nanging City Director Masadto diri sa Bacolod PNP. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, oras sa balita na sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanat report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 1:00 yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplemento, Evergreen Herbal Capsule. No? Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse ang sistema sa
Si Aksyon Stephen Presquito kay may isa ka tawo nga nasa puan sini gidamang aga nga naghikog kuno siya. Amuning initial nga findings sa aton sining mga kapulisan yaring report. We have Aksyon Stephen Presquito live sa San Carlos City. Aksyon Stephen. Yes, Action Rex. Isa no ka ini ka suicide nga sabihin na natabo ini siya Action Rex no kagabi pa ini mga pasado na alas 9 no at ang gindeklara ini siya nga dead on arrival sa San Carlos Doctors Hospital alas 10:35 pinaagiman sa kay Dr. Norman Emenso nga nagwa ini sa iya findings ang cardiopulmonary arrest at ang alas 10:35 sining aga kagabi pa ini Aksyon na Rex natabo. Okay. No? Apang wala ini na report sa aton kapulisan. Okay. Suno pa sa utod no nga nagbulig, nag-rescue sa iya utod man. Nakilala naton ining biktima nga si Wilson Escorial, 36 anyos ini kag residente diri sa Gemelina, Purok Gemelina Barangay 1, San Carlos City, Negros Occidental. Kasi din may asawa man ini siya kag duwa ka babae nga mga anak no. So ang aton pag nakuha nato sa gamay nga interview ining utod niya nga si Wilfredo Escorial Jr. nga mismo iya ini nga silingan or Tupad Balay Action Rex no. So suno pa sa iyang naglalis ini mag-asawa. So after sa nga gamay nila nga lalis naglakat ini asawa kag sa pagbalik sa asawa, nakita na lang niya sa sulod sa kwarto nila, samtang katulog yung mga bata, ini nga mga babae, nga nabitay na gamit niya ang nylon strap na puti ang kulor, no, nga lapad din sa Action Rex yan ang nylon nga pang-construction. So, dayon nga na ngayon ini siya tabang sa iya utod sa Piak Balay, so rescue na yun ni Wilfredo Escorial Jr. ang iya utod, kagila na lang utod, no, ang mga nylon cord, nga sabihin na gindala nila dayon sa San Carlos Doctors Hospital. So amo nga deklara ini nga DOA amo ina mga alas 10:35 kagabi. So sa karon Action Rex ari kita diri no sa mismo sa panimalay sa sining biktima gani ari na diri karon ang iyang bangkay Action Rex gindala na halin ini sa punerarya. Anong rason ay Action Stephen? Problema sa pamilya Action Rex ang isa sa rason nga amo ini ang rason gid nga ang naghikog ini nga biktima sa why man isang foul play? Why man kun anong bagay ni? Sunod pa sa utod no kay sa karon hindi na maistorya ang asawa kay under sa emotional kaya ning asawa Action Rex. So sunod pa nga why nang ini no tungod lang ini sa ilang paglalis sa problema sa pamilya nila. So amo ini ang rason kay nakita man naton Action Rex ang atong na flat nga nylon cord nga gingamit niya sa pag-higot sang iya liog Action Rex kay sa sulod kwarto niya mismo sa babaw ng kisame dira niya ginigot kag ginbitay niya iya kugalingon nga samtang gatulog ang iya ining duha ka bata nga mga babae. Sige. So may ni katon Action Rex no aton diri nga update diri sa Ciudad San Carlos taga-report nalin diri sa Ciudad San Carlos una sa Balita una sa Aksyon ini sa Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you Aksyon Stephen Presquito balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen sa iluhan tanang sagay connection naton upod kay Aksyon Tomon 40 bagong senior high building blaho pagaymoon nga quarantine facility nga makalabot sa 70 ka hulot sa Sagay City mga ka-aksyon yaring kaudan sa report ni Aksyon Tomon 40. Aksyon Tom. COVID-19 update diri sa siyudad sa Sagay may ara konfirmado iya nga positibo 29 Action Rex as of July 30 5 o'clock kahapon nga daw nakabalag may 29 ka mga positibo kag naka-recover Action Rex ang mga nagalayo may ara na 14 kag may ara mga POM nga 234 kag subong Action Rex naga-amat-amat na ya silo ang mga naka-quarantine diri sa siyudad sa Sagay, mga POMs, PUI,
sa bag-o nila subong nga ginbuksan nga quarantine facilities nga duwa iya ka building sa nga iya sang senior high school buildings, masobra ka mga sinta ka mga kwarto, Aksyon Rex kag ila ginapreparar kag antag sa kwarto may ara iya kaugalingon nga CR kag agod nga sa diin hindi na simpunanay ang mga persona nga iga-quarantine sa sina nga pasilidad Aksyon Rex kag subong amat-amat na nga nag-transfer. Gina-transfer nila ang mga pipila iya ka mga persona nga mga person under monitoring kag person under investigation sa amo iya nga pasilidad. Amo nga ato madulong mga balita COVID-19 update dari sa Dabiya sa Sagay Aksyon Tamon 40 ka report na sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon 40, balita gikan sa Nakbanwa sang Sagay sa Iluwantang Cadiz. Kay Aksyon Roger Gotib, maki-update kita sa COVID-19 sa among syudad. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Aksyon Roger. Aksyon Rex sa update ng COVID-19 sa syudad sa Cadiz, nagapabilin sa gihapon nga 11 ang aktibo nga kaso matapos nga sa 21 ang napulo na ka-recover na pero nadugangan naman ang suspected sang isa naman ka pasyente. Ang ipalibag ko nga suspected 57 anyos edad, naginisya ang nakabatyag sang ubo hilanat na isa na kasimana kag prior sini mga 3 kadlaw sud sa iya sini nga sige-sige pag-ubo kag hilanat na angkon man siya sa pila ka pagpalanuka kag pagluya sa iya sini nga kalawasan gani ini nga pasyente ang ginadmit karon sa isa ka accredited hospital diri man sa may syudad sa Cadiz. Suno sa report na ka-diagnose ni siya sa nga community acquired pneumonia moderate risk, acute gastroenteritis kag electrolyte imbalance. So wala pa man siya makangkon sa nga result sa iya sini nga swab test sa nagapabili nila nga suspected. Nagapakabay lamang sa gyapon ang pamunuan sa nga City Health Office pinagi sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga hindi magpati sa fake news kaya siya nakatabo kapon na may giresponderan lamang ang CDRRA mo sa bayan sang SM Hypermarket nga naka-PPE ang mga yara nga nagkadto dito pero ginakabig na ini nga may ginkuha nga COVID patient nga hindi naman matuod. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Gutom sa report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gote. Balita gikan sa Cadiz City. Sa iluwanta si Aksyon Percival Villamor sa Bago City. Gininquest ng 4 ka mga persona nga dadakpan. Gininquest ng kaso. Batok sa 4 ka mga persona nga dadakpan sang kapulisan sa syudad sang Bago. Kag miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Aksyon Rex, nabasatan na ang kaso sa 4 nga gindaybas operation sang aton Philippine Drug Enforcement Unit kag pulis sang Bago City nga ginapamunuan ni Police Major John Joel Batos-Batosan, Chief of Police. Nadakpan diri ang 4 nga ginkilala sa kay Julian Diuca Villanueva, 36 anyos, si Richard Parcel Alcon, 29 anyos, kag si Viron Tagumilia Garaygay, 34 anyos, kag si Jeffrey D. Isos Sichon. Ginpasaka na ang kaso batok sa ila sa PDEA 6 Nupo kag Bago City PNP sa kasala ni Honorable Prosecutor Judge Diaz sang Bago City kag ini sila nagahulat na lang sa commitment order na ipapanaog batok sa ila. Report live gikan diri sa Bago City PNP para sa BBB program, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Percival Villamor, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa area sang syudad sang Bago. May lang nga pagpamatid dra kay paring Mark kag Ems Magbanwa dra sa Handumanan. Kag paring tip-tip kag Lerasan dra sa Barangay Stefania ho. Sa Barangay Mansilingan paring Elmar Tafangco kag kay Mrs. niya. Kag sa Barangay Sumag naman paring Renz Caglea Campus, no? Kay paring Rinli Marter sa Banwasang Valladolid, may lang pamati. Kag kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Nelda Siguanse, kay paring Red Salgado, ho? Mary Hope Salomon Gangoso, may lang pamati man. Kag Jovelyn Bantad, and Marie Rach Miliena, kag kay paring Ramidra sa Barangay Alihis, may lang pamati. Kay Christian Monterde, kay Pearl Salinas, kay Madam Renalito Ricampo Ichare, may lang pamati, no? Kag kay Mr. Yadra, no? Kag kay Sir GGC Kasanag, no? May lang pamati man. Raquel Dimala, kay classmate Ronnie Castro, may lang pamati, no? And Milo Soberano, may lang monitor. Paring Ala Navales kag Josing Topas Aramano, monitor sila sa siling mga inoras. Sige, daligid lang mga kaksyon kay Jan Acosta, may lang pamati kag kay Madam Elizabeth Kiatson Sacares. And Cathy Bear, may lang pamati, no? Iulayhon lang ni sila, kag Ebsmart Tadio Salcido sa Tansa Cavite, and Wilma Galanaga Discataminto. Galantaw gid ko permi kada adlaw. Okay. Thank you so much gida. Kay Eduardo Labayin Jr. sa Dunya Juliana, may lang pamati sa Edward Labayin, no? And sa kay John Michael Himay, Franco Villanueva Osorio, ang mga talamyawon niyo, pasensya gida kay hindi tanan ni mabasa. Kay Reggie Valencia Tilanas, may lang pamati. Kay Fred Ninya, good PM lang. Kay Philip Lorente, Alex Villarias, Eden Casuyon sa Pinaginpinan, Kabangkalan City. May lang pamati. Ayos, sige, daligid lang. Standby mga kaaksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter
Rider handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Pasensya gid sa way ta malabutan ang mga topiko kag ang aton sining mga tagpalamati, no? Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod mga kaaksyon namon sa kanginan. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod na sa dirigid lamang madugay. Standby na upod kay Aksyon Welma Sugaton. Igasunod na sa dili ginamang madugay ang This Is My Life. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. From the start, I play the part. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon.